Mayong hapon, yari ang mga nagapanguna nga balita. Publiko mas doble nga ginpahalong sa Bureau of Fire Protection kadungan sa pag-umpisa sang Fire Prevention Month. Aga pa nga nag-uwang ang mga bumbero sa palibot sang syudad. Ang caravan ang naglabay sa mga mayor nga dalan sang syudad kalakip sa mga barangay para ipahibalo sa mga pumuluyo ang kinahanglan mag-andam sa sunog. Hugnat inisang pag-umpisa sang Fire Prevention Month, subong nga bulan sang Marso. Iniman ang palatandaan sa pag-umpisa sang tig-ilinit nga masami ginatunaan sang sunog. Suno sa BFP, kinahanglan gid sang lapnagon nga kampanya angot sa paglikaw sa sunog. Tuig-tuig man nga ginahimo ang pahanumdum sa Fire Prevention Month, apang mayar sa gihapon sa nagakalipat, rason sang nagaluntad nga sunog. Sa record sang ahensya, Marso ang may pinakamataas nga record sang sunog sa mga nagliligad nga tinuig, bangod sang mas mataas nga temperatura kag madugay nga paggamit sang mga appliances. Gani, umpisa sa una nga adlaw sang Marso tubtub sa katapusan, may nagkalinlain nga aktibidad ang BFP para mapaandaman ang publiko sa risgo nga dala sang sunog hindi lang sa mga propiedad kundi sa kabuhi man. Una diri, nag-abiso si Mayor Jerry Trenya sa mga pumuluyo nga sikyaron gid ang mga connection sa sulod sang balay matapos ang sunod-sunod nga sunog nga nagluntad sa nagligad nga semana. Suno sa alkalde, mabudlay gid nga masunugan. Gani importante gid nga maghalong ang mga residente ilabi na ang mga fire-prone barangays. Ang paghalong sa sunog ang dapat ubrahon sa tanan nga oras, kag hindi lamang sa bulan sang Marso bangod wala sang ginapili nga oras ang emerhensya. Ang dugang nga detalye bantayan karon alas 6 sa gabi sa Level Up Patrol. Ini si Michael Angelo Sarate.